Mga barangay sa syudad sang Iloilo nga wala makapasar sa road clearing operation naglabot na sa 45. Problema sa on-road parking ginatudlo sang pila ka mga barangay nga rason kun nga wala sila makakuha sang passing grade sa road clearing operation. Apang barangay officials kampante nga mabatak ang grado. Yaring balita nga atong gintutukan. Naglabot na sa 45 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ang wala makapasara sa validation ng Department of the Interior and Local Government na tuhoy sa road clearing operations. Kalabanan sa ini nga barangay ang sa city proper nga may 17, napulo sa distrito sang Haro, 6 sa Mandurriao, 5 sa Arevalo, 4 sa Molo kag 3 sa La Paz. Ang Barangay Liberation ang isa sa mga wala makapasara. Ginatumod sang barangay officials ang mga illegal settlers nga nagalaksam sa dalan, dugang pa ang mga nagaparada nga salakyan malapit sa eskwelahan. May time nga pag-agim ko, double packet eskwelahan nga daan. Tapos ang tubangin na, yes, ang napulkom. Ginada ang pinakamabudlay gid nga area. Suno kay Bodiola, pagkakakso na ang 8 ka mga natumod nga illegal settlers matapos ginhatagan sang notice of demolition. Ang Barangay Gloria naman nakakuha sang 69% grade gikan sa DILG. Aminado man ang opisyalis sang barangay nga nabudlayan sila sa pagsaway sa mga naga-on-road parking. Ilabi na nga may vulcanizing shops sa lugar kag mga establishmento. Gani hindi matatapan sang barangay tanod ang pagsita. Paghalid mo man sila naman nagasulod ya. Ti mo naman ay balik-balikon mo eh. Kampante ang barangay officials nga malagas ang grado antes magtakop ang road clearing evaluation sa Abril 30 agud hindi sila masuspende sa serbisyo. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, One Western Visayas.